100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. $100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiya, oy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbalan. Abyan mayong aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga broadcast ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking friends and listeners sa mga estasyonan sang radyo dira sa Negros Occidental, dira sa Hinubaan, San Jose Sipalay, Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, Mulubulo Kawayan, Negros Occidental, kag bisan pa dira sa Tapi, Cabancalan City, Bantayan B, Cabancalan City, Kamingawan, Cabancalan City, kag sa Daan Banwa, Cabancalan City. Salamat abyan sa imo nga pagbukas ang imo nga radyo. Ang aton pagapamalandungan karon amo ang pagtawag sang Ginoo sa aton sa pag-alagad sa iya. Sa wala pa, amati kita anay sining matahom nga Ilonggo nga kalantaon. Sa kasubong niya, Plastic Christian ang panawag sa iya, kaya siya nagasubsog sa mga kamaskara. Tawagin ka walaan sa adlaw na linggo, habang sa ibang kasang looban ni Munyo. Simakan pangamoy ang iyang ofisyo, habang ang iyang kabuhi wala isang pagbago. Ang iyang ginahimo, Lunes, Tuklog, Sabado, daw pang mga
Abyan liwaton ko may nga dira sa imo kag gamusta ang imong pagpangabuhi. Kabayang Ginoo nagahatag sa imo sang imo mga kinanglanon sa nagasunod ikaw sa iya kag nagapangayo, nagapangamuyo kag nagapangabuhi nga matarong Diyos non butanan sa sini nga kalibutan. Pursuing God's call to service. Diri sa Jeremias Kapitulo 1, versikulo 4 kag 5. Ari diri ang ginhambal sang balaan kasulatan karon ang pulong sa Ginoo nag-abot sa akon. Ang akon nagarefer sa kay Jeremias. Nga nagasiling, sa wala ko pa ikaw mahuman sa tiyan nakilala ko ikaw. Kung sa aton pa abyan, fetus pa lang ini si Jeremias gin takda na nga siya sa tapos nga magagwa sa tiyan silindrigin pakabalaan ko ikaw gintangdo ikaw nga manalagna sa mga pungsod. So naibaluan na sa Ginoo kung ano ang trabaho sini ni Jeremias. Isa siya sang mga bata sang isa ka saserdote. Ang mga pulong ni Jeremias nga anak ni Hilcias, isa sa mga saserdote nga didto sa Anatot sa duta ni Binamin. So hindi siya magasunod subong isa ka saserdote o kunpari, kundi ang iya trabaho amo ang pag-alagad sa Dios subong isa ka propeta. So aton makita abyan nga ang pagtawag sa Ginoo sa imo sa paghimo sa isa ka buluhaton o trabaho sa pag-accomplish ang specific nga assignment or ministry. Kag kung nagahimo siya sini, ang Ginoo mismo amo ang magapahayag sang iya nga pagtawag sa pag-alagad sa sinang tao nga masinulundon, tao nga mapinasakupon sa Dios kag sa iya nga pulong. Kung gitawag niya ikaw abyan sa sinang specific nga task or assignment, ikaw magabatyag sang sense of leading halin sa iya. Kag depende na abyan sa imo kung ikaw magaresponde kag magalakat padulong sa puwertahan sang kahigayunan kung ini mag-aabre. So ang Dios bisan gamhanan siya, wala siya nagapamugos, wala siya nagapuwersa sa imo agod nga ikaw mag-aalagad sa iya. Sa gihapon ara ang desisyon sa imo kay ang Dios hindi gusto nga mamugos sa tao sa paghimo o sa pagtuman sang iya kabubuton. Bisan pa dira sa kaluwasan nga pagtawag sa Ginoo. Ginawali ang maayong balita sa mga katawhan. Pero ang Ginoo wala nagapamugos sa mga katawhan sa pagbaton sa iya bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo nagtuga sa tao nga makahimo siya sang iya pagpili o kondisisyon. Kag indi niya supakon ang kabubuton sang tao kay insecure ina nga Dios kung siya mamugos ang iya kabubuton sa plano niya sa tao. Kag kinahanglan abyan nga ikaw may dalunggan nga magapamati, may kabubuton nga magapasakop sa iya, kag may desisyon sa pagsunod o sa pagtuman sa iya nga trabaho nga ginatugyan sa imo. Siling sa Naunang Korinto Kapitulo 12, versikulo 4 kag 7, karon may nagkalain-lain nga mga hiyas. Apang isa ka espiritu, kag may nagakalain-lain nga mga pagpanghikot, apang isa ka Ginoo. 7, sa tagsa ginahatag ang pagpahayag sang espiritu nga sa kapuslanan sang kadam-an.
So amoy ni abyan ginatudlo nga ang Dios naghatag sa aton sang espirituhanon nga hiyas o kon gift. Kung kaisa labaw sang labaw isa o duha o tatlo ang espirituhanon nga hiyas o spiritual gift nga gihatag niya sa Kristohanon. Kag naghatag ang Ginoo sang espesyal nga ministry dira sa iglesia sa din imo ug akon maggamit ini nga mga hiyas sa pagbulig kag sa pagpalig-on, sa pag-encourage sang iban, sa pagdala sang kahimayaan sa ngalan sang aton Ginoo. Sa nagagamit kita sini mga espirituhanon specific nga mga hiyas, aton ginapalig-on ang lawas ni Kristo sa pagtuman sang iya mga katuyuan para sa iglesia, kag bisan pa sa katuyuan niya sa individual nga mga Kristohanon. Kung aton nga basahon ining sulat diri sa Ecclesiastes kapitulo 11 bersikulo 9, magkalipay o pamatanon nga lalaki sa imo pagkapamatanon, kag maglipay sa imo ang imo tagipuson sa mga adlaw sang imo pagkapamatanon. Maglakat sa mga dalanon sang imo tagipuson kag sa itululok sang imo mga mata, apang kilalahon mo nga tungod sini tanan nga butang ang Dios magadala sa imo sa ukmanan. So kilalahon naton abyan ang aton abilidad sa nagakilala kita sa aton ikasarang sa pag-alaga dira sa Dios, kay nakahibalo kita nga ang Dios magahatag sang pagukom, kita magahatag sang husay o accountability sa sining pagtawag sang Dios sa aton. So imo mapurso ang pagtawag sang Ginoo sa imo sa pag-alagad kon una o ikaw matutom sa pag-usisa sang iyabalan nga pulong. Ikaw matutom sa pagtuman sa mga specific nga mga sugo nga imo na naibaluan kag nahangpan. Kag ang Dios magadugang sang imo discernment, ihibalo, kag kaalam sa nagapadayon ikaw sa pagluntad, sa pag-exist, sa pagpangabuhi sa sining nga kalibutan. Ang pagtawag sa Ginoo imo masarangan, kay siya magahatag man sa imo sang abilidad, sang ihibalo, sang handom desire sa pag-alagad sa iya. Hindi nimo ini isikway, hindi ka magpabungol-bungol o kung magpabulag-bulag sang ginahatag nga specific nga pagtawag sang Ginoo sa imo sa pag-alagad sa iya. Kay masubo, mabudlay ang pagpangabuhi sa sining nga kalibutan nga ikaw kag ako malinapason sa iya pulong mga pamaagi kag kabubuton. It is indeed a very difficult life to live in this world when we are disobedient to His word, to His ways, and to His will. Let us, by the grace of God, pursue our calling to serve Him until Jesus Christ comes again. Magaampo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga gintawag nimo kami sa pag-alagad sa imo. Ikaw gid man sa pagkamatod nakahibalo sang amon mga kabuhi, bisan pagani ara pa kami sa tiyan sang amon mga iloy. Kabay pakuntani nga hindi namon isikway ang imo mga kamatuuran kag palatukuran diri sa balaan kasulatan, kundi amon initun-an tumanon kag sundon sa nagapaabot kami sa pagbalik sa amon dako nga Dios kag manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Ini nga mga bagay kag butang among ginatugyan sa ngalan sa amon manluluwas si Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat dira sa kay Elizabeth Amantoy Himoto nga nagatanaw karon sining aton Facebook Live. Mayong aga, Pastor, kag sa tanan nga nagapamati. God bless. Halin sa iya. Tito nga call, good morning. Pastor Epafras, God bless you always. Salamat sa inyo nga mga pagtamyaw
sa Siningaga. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life down for a friend. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man.